ang latest nga monitoring sa ato sa nga Philippine Coast Guard. Online sa firing line. Commander Jansen Benjamin sa nga Philippine Coast Guard, Northern Negros Occidental. Sir Benjamin, mayong gabi. Action Art, may gabi sa mo, kag sa tanan pagpalamati sa mo programa, may gabi sa tanan. Salamat gid sir no si Action Marlon dari sa Action na Radio Bacolod no. Ay, sorry, yes. sir, Action Marlon. Yes, no problem, no problem. Now, lawig-lawig na sir nga mga eduras no naglipas since nga nagsulod ang Bagyo Enteng. May mga lugar naman gani sir ginpaidalom sa storm warning signal dito sa area sang Luzon no. Ano sir ang latest nga monitoring sa Philippine Coast Guard labi na sa imong nga area sa Northern Negros ay may mga initial nga report, may mga biyahe sang Roro or may fast crab nga cancer or sige lagya po na biyahe Sir Benjamin. Sir, reference Pag-asa issued 5 o'clock this afternoon, bulletin number 11. Mhm. May storm warning signal kita sa Manila. But sa Visayas area, wala kita sang warning signal. Mhm. So, meaning ang aton niya vessels no pakadto Manila temporarily suspended since 8 a.m. kagina sa ngaga. So, in connection sa policy sang Coast Guard Memorandum Circular, ang barko hindi makadepart sa port of origin kung may storm warning signal, iyang ruta at kagiyang destination. So, the MB 389 passengers is temporarily suspended pending no, sang weather bulletin sa Pag-asa. So, the next weather bulletin will be around 8 p.m. So, we'll check if ever na lifted na ang storm warning big signal sa Manila. So, immediately, i-clear namon ang barko. But, diri sir sa Western Visayas, no, between Panay and Negros, Panay and Cebu, no, ang mga pierta sa Tabuelan, sa San Carlos, sa Sagay, kag diri sa Mantaangan, pakadto sa Ahoy, is normal ang biyahe natin po. Okay. Na-mention mo Sir Benjamin nga since 8 a.m. kaina no ang suspension sang trips sang vessels bound for Manila. So, since 8 a.m., ang mga affected nga pasahero nga supposed to be kunta ni amo ng biyahe nila is, amo to mention mo is 389, correct? Yes, sir. No, ang registered sa ilang manifest, 389 passengers. On board sila subong sir sa MB Masigla, sang to-go vessel. So, ara lang na sila nakadock and ang mga pasahero ara man sa sulod sang barko. Kag nagahulat sila sa next nga advisory. Yes, correct sir, because the policy of the Philippine Coast Guard is dependent no sa Pag-asa weather forecast. Okay, if ever no may storm warning signal amo nang inambal ko from the port of origin, route and destination, immediately sir canceled ang biyahe sa mga barko. Okay, but aside from the passengers, why man mga inang silinta rolling cargos, containers nga apektado man o stranded man? Ang karga niya sir, it's around 145 na containers, Okay. 5 rolling cargos. Pag may mga motorcycles man niya karga. So, aside from the 389 na passengers. Yes. Sa mga mangisda rin sa importante no. Mga isda nga gagmay lang nga sa kayang panagat ginuusar nila. Magabon nga plastada sang Bagyo, sir. Pwede lang gihapon sila nga magkapagisda? Dalo ka Sir Marlon, ang aton niya mga mananagat, amo malanag sa ginasaligyan sa ilang makapakaon sila or makabaligya sila. So sometimes no bisan line sigpo gagawa gina sila. Ang aton nga ano sa ilang advice no ang ina-encourage sila namon na pagpaiway anay kasi ang aton nga dagat no very unpredictable. Yes. May ara times nga ginatawag natin pugada, vertically now. Yes. Pero in a matter of minute lang, gulpi lang magtudo ang huyop sang hangin, ulan, kag dagko sang balod. But it's very short.
no, around 30 minutes to 1 hour ang nabalaan nila sa aton nga mga ngisda Correct. ang ginatawag nga pugada, which is very dangerous. Aha. So mo na kung pwede pa lang paiway anay para nga at least masigurong ila sa nga kaluwasan. Yes, sir, Ah. pwede pa lang. So, if ever nga magpalawod sila, Mm. magdala lang sila sir sa mga salbabida, bla. Aha. Wala sila mga life jacket. Yes. Lang mga galon lang. Mhm. Pwede in case, no? In case magkaroon ng aksidente, may ara silang floating devices. Yes. Magdala man sila sa cellphone na ibutang lang nila sa plastic nga Mhm. hindi man mabasa na if ever magubaan na sila, makatawag sila sa radyo, no, sa inyo, sa ilang ay mata, kag Aha. sa Amon man sa Philippine Coast Guard Yes. to conduct rescue. Aha, aha. Sir Johnson Benjamin, sir, salamat gid sa information kag good luck sa trabaho. Salamat gid. Thank you and may gabi sa tanan. Action firing line. Sumayara sang napektuhan nga biyahe gin suspender ang biyahe sang vessels bound for Manila, no? Kay sa Manila amo tong ginmenso kainay. Didto to nga mga lugar ang ginpaidalom sa storm warning signal. So, kung ang ruta halin diri sa Bacolod pakantos Manila, pag abot mo Manila lain ang lain tiyempo to. Maabot ang delikadong sitwasyon eh. Action firing